Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Roadster for Men. Iya ni siya ni Cartier. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, pahala ka pag gusto ka. Ano ni siya? Klase nga pahamot. Bale, kusog ang pagkahilamon kag pagkaduta nga nami nga hamot na, no? Kag angay ni siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Simple lang ni siya klase nga pahamot, linear ang iya nga mga nota. Te, anong iya nga mga nota? Mint, vetiver, patchouli, French labdanum, vanilla, kag bergamot. Na, no? Ang vetiver, amo na siyang gahatag sa iya pagkahilamon nga hamot, tapos ang patchouli, gahatag sa iya pagkaduta nga hamot. Na, no? Angay ni siya, kung ara ka sa gwa, ga-hiking ka, o kung gakagto ka sa park, no? Ara ka lang sa gwa ng sa nature, nga ga-enjoy ka. Amo na siya. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin nyo lang sa comment section. Sa susunod naman, bye-bye!